Action Reports, first portion diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Huwebes Petsa 30 na katapusan nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2022. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalabati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal. Turnover sa mga dokumento sa Benitez Administration pati gayunon man subong nga adlaw. Major Junji Liba nagpasalamat sa pumuluyo kag 3 ka barangay kapitan sa suporta ilagin pakita siya ang hepe sang Police Station 9. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. May ara gimana pagsaka sa Plitihan. Ginaprobahan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pangabay saka sa Plitihan sa mga di pasahero nga salakyan sa bilog nga Pilipinas. Sa desisyon sang LTFRB gingrant ang motion sa nagkalain-lain nga transport group para sa pagpasaka sa plete. Sa bago nga Plitihan, piso ang isaka sa traditional nga PUG sa NCR Region 3 kag 4 o kon napulo ka pisos nga minimum nga plite sa una nga 4 ka kilometro sang biyahe. Sa iban nga mga riyon magasaka naman sang 2 ka pisos o kon halin sa 9 mahimo nga 11 pisos sa una ka 4 ka kilometro apang wala sang saka sa dugang nga kilometro. Ginaprobahan man sang ahensya ang 13 pesos nga plite halin sa 12 pesos para sa modernong PUG nationwide. Gintalana na buwas nga adlaw Hulyo 1 ang implementasyon sa bago nga plite sang di pasahero nga salakyan sa bilog nga pungsod. Katiting lang, jutay lang ang ginsaka apang makapiyan-piyan na ini sa aton mga di pasahero nga salakyan. Bisan paano may ara gid man gamay kayo nga pagsaka. Masyado kagamay ikumparar sa ginademanda sang aton mga driver nga dapat 5 ka pisos mas ang isaka sa plete. May na lang niya sang sawala. Action Radio Philippine Standard Time las 4:33 na dala sa unta na ang observation report sang aton patrol karon nga kaagahon dungan sa inaugurasyon sang magapungko bag-o nga presidente Bongbong Marcos karon nga adlaw. Gindungan gid sa bagyong Sikaloy kag isa pagid ka low pressure area. Karon dugay-dugay ang tikang sang panahon pagkatapos sang observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning sa aton pinalangga nga mga tagpalamati. Good morning. Ang laragway sang pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod masyado gid ka tawhay kag kung magahangla ka sa kalangitan. Action Fred, ginapagbutan kita no sang manipis gid lamang galom pero lauman aksyon na Fred basi mag-ulan balahaw kay kahapon amo ni tsura medyo nagarutality sa ibang mga lugar and ti subong iya Fatima, naman na si maulan pero at least sa aton siningang mga kauturan, temprano pa magapanginindahan, temprano pa magalakat sa ila sinitag sa mga puluyan, magdalagid sila no sang extra nga payong, dalaman sila sang raincoat no.
sa piyak sini matugnaw ang aton sini nga kaagahon Action Fred. Now, ari kita diri sa area sa downtown Action Fred, tubang man sa nga police station number 1, ginalantaw man naton ang kagina pa no ang aton sini nga Bacolod City Public Plaza Action Fred. Di kagidya mahadlok diri ka magalabay ka sa Bacolod City Public Plaza mangud masyado ka tawhay at the same time ang kasandag no sa mga suga sa sining kaagahon. Ginalantaw man nato aksyon na Fred nga temprano pa nga pagbiyahe sa pila ka mga taxi sining kaagahon the same sa mga salakyan di pasahe Action Fred. Of course nagsabat o kung may sabat na ang ilang sining mga query pamangkot Action Fred matapos ka nagpagawa ang LTFRB para naman sa provisional fare nga Saka Abi no sa sukot sa plitihan in diri sa aton Bacolod kaga probinsya at least 2 pesos ang ginasaka di galipay man ini sa mga drivers sa Action Fred no. So far sang nasiling na ang dalanon sa syudad sa Bacolod masyado ka tawhay sa sini nga tinion the same ang pagkaaktibo man sang aton sini nga mga kapulisan diri man sa syudad sa Bacolod Action Fred. So far amuni ang observation sa patrol sining aga sa sining na masyado katawhay expects nga paghalong sa aton sining mga kauturan. Ang observation sa patrol ginadulong sa inyo sa Kiraw, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:38 na. Kay Milvin Piñapel, good morning. Kay Romeng Estrabon Hidalanga sa Barangay Talaban, nagamonitor na. Si Imbong Dio Campo pod kay Kap Bito sa Maaw, good morning. Si Milili Uligo nagatamyaw kay Ma'am Vanessa Star Kagdok Matmayo, Jinke di Alagdo, Noel Amar, Alex Muntisa, Boss Lito Baba, Henry Kagjuan Zamora. Si Evelyn Sinaono, good morning. Ga-monitor lang sa Barangay Pilisa. Taga Barangay Pilisa, good morning. Kay Sherwin Hugos, good morning. Kay Morina, si Kundi Sarasya sa Barangay Sibukawan, Isabela. Good morning. Kay Hanisi Magaluna, good morning. Kay Munli, kay Munli good morning. Dira kay Milko Bilyo, good morning man. Grupo sa Hacienda Espanya Isabela kuno sila ni Ricky Diamante kag Brad Mating ni Pales nga permi nagapamati kon kagahon. Kay Jan Acosta, morning man. Uy, sa aton gali mga kauturan, di ka mo magkalipata ang libre nga medical check-up kag And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanungnog nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati. Tika baluman kita kung daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasilingan, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulso. Pero hindi. As long nga nagtubo na siya sa aton og saran, as long nga ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O amo na pamangkot ang guro gahambal ka lang amo na wala ka hilig yan sa utan. Mahilig ka sa utan o kung masiling ka kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginayan, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling, ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, dira, nalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi,
isa sa mga mahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sinilawas. Ano? Mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. No? Masiling na, titawi, iyan sa mga may kwarta o tanon, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Bagyo nga nagahalin. Mayari na tadao, halin sa kanlaon, di ba? Yes, mayara kitang halin diri sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pagid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amo ginang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit, ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunot. On sentro sang tropical depression Kaloy, nakita 390 kilometro na bagatnan sang iba Sambales nga may kabasbugon sang hangin, nagadangat 45 kilometro tag sa kauras malapit sa sentro, kag may pagmulumadlos nagadangat 55 kilometro por ora. Ini nagahulag pa na aminhan na katungdan nga direksyon. Ang Western Visayas, lakip ng Negros Occidental, kag syudad sa Bacolod maka-eksperyensya sang malgal-umon nga langit, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sang monson o kon habagat. Mahinay tubtub kasarangan nga uyop sang hangin, gikan na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros, kagang baybayon may kasarangan tubtub, may mulubadlos nga pagbalod. Nagabaskog siya, samtang isa pagid ka low pressure area ang ginamonitor karon sang Pag-asa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46 na. Kay Jan Acosta, good morning. Kay Uma Lumina. Kay Aisa Villalobos, good morning kuno. Kay Sofia Angel Tanalion, Salvador Tanalion, kag Arlen Villalobos, nagamonitor Pontevedra with love. Kay Martinez Cyril, good morning man, sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa aton nga balita, special action boy, are pag-istoryahan ta bala. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay nun nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono niya kung akig ka or hindi. Tuod yung magali, by the way, action doors, tuod yung magali, hindi man tuod. Kasi nga, tsakto ginang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya, lingkong Don Salvador bala, Mayor, daw kung saan nga nakakabig na namon nga daw Action Radio Country mo. Tama kami listeners da. Nya, huy, ako gani kadagar, da ko dayon, tiyan nag-text so, aran sa gila. Ay, good morning. Nanda kay Mayor Mark Slin dala Mark Slen. Gali, Mark Slin. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka, Marx Len. ang Marx na, alin sa kay Karl Marx, Ah. ang kay Lenin na siya mo, no? Sa Marx Len. March Land. Sige man. Sa nga DSP. Yes, Okay? good morning. Good morning. Kag, sige sa aton balita, special Okay. action boy. Action boy, ang first example is ang, arab lang salamat, gidha. Ano nga rin lahat mga tinaga sa Mga tinagas Ilonggo? rin ganun nga, nga parehos nga And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. adlaw ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit baw sa pagkanamit-namit man to sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sa ginasakyan ko. Anay, amo naman na guru i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Damo klase nga nga saging, di ba? May ara mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani saba
ang isa pagid bala nga klase sang saging kadamo nga dan sang klase sang saging di bala ang green nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di bala magsiling tagani wow oo ano na lang abi iban sina magkaon. Ano gani? Iban magkaon sang saging nga saba, hindi sila gusto tanukon, di ba la? Ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon. Na iba niya gusto maluto, kauno na lang. Iban gina damo pa maagi, di ba? Himuon nila turon kung tama na kaluto. I-wrap nila sa lumpia wrapper, dason priton kabutangan kalamay, nami na nagapamahaw kun hapon, di ba la? Yes, iba naman tuhugon sa barbecue stick, kag isugba-sugba, butangan margarine, or margarine, kung hindi gani margarine, ano Tita Wilma, kung hindi margarine, butter, butangan nila sa refined sugar, pwede pa gani makwartahan mo na siling naton, nga sa mga makitaan naton kung ano man nga prutas sa aton palibot, kung ano man nga mga utanon, mga tanom nga makita naton sa aton palibot, mapuslan tagidiya. Kaya mo na nakita ako kay Ina, siling ko, ikaw nga saging nga saba ka, i-share takakaroon sa ila. Hindi man naton matago na, kung mo na siling nila, kung ikaw ang nagapangita sang pagkaon, nga gusto mo, labi na. Isa naman ka radyo black timer, linutang patay sa Cagayan. Puerte nga mga balita. Ang COVID-19, amat-amat naman si incoming Mayor Abalos Sr. sa Mandaluyong kag Congressman Neftali Gonzales inigo naman sang COVID-19. Amakin mo yan. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:56. Dira kay Mary Jane Iramis, good morning. Kay Hanisi Magaluna. Sige balangon ko no. Saba para sa sakit, puso, or potassium. Mayo man nga. Maayo siya. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit, magdasang dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sang ginasakyan ko. Anay, amo naman naguro i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba, ting iba niya lakatan. Ada mo klase nga nga saging, di ba? May ada mga
sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani sa ining ang isa pagid ba lang nga klase sang saging kadamo nga dan sang klase sang saging di ba la ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di ba la magsiling tagani wow oo ano na lang abi iban sina magkaon ano gani iban magkaon sang saging nga saba hindi sila gusto tanukon di ba la ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon na iba niya gusto maluto kauno na lang iban ginadamo damo pa maagi di ba himuon nila turon kung tama na kaluto i-wrap nila sa lumpia wrapper, dason priton kabutangan kalamay, nami na nga pamahaw kon hapon, di ba la? Yes, iba naman tuhugon sa barbecue stick, kag isugba-sugba, butangan margarine, or margarine, kung hindi gani margarine, ano Tita Wilma, kung hindi margarine, butter, butangan nila sa refined sugar, pwede pa gani makwartahan mo na siling naton, nga sa mga makitain naton kung ano man nga prutas sa aton palibot, kung ano man nga mga utanon, mga tanom nga makita naton sa aton palibot, mapuslan tagidiya. Kaya mo na nakita ako kay Ina, siling ko, ikaw nga saging nga saba ka, i-share takakaroon sa ila. Hindi man naton matago na, kung mo na siling nila nga, kung ikaw ang nagapangita sang pagkaon, nga gusto mo, labi na kung mabulubugat ka na, medyo chubby-chubby ka na, daw kalibog ulo mo kung paano ka mag-lose weight, na paano ka magamay-gamay, sa nabasahan ko, nami gali, ang saging saba, kaya nga, dasig ka mabusog, di ba la? Dasig ka mabusog kung magkaon ka sa saging nga saba. So, isa ina ka factor, o isa sina ka rason nga makabuligid sa imo nga maggamay-gamay ka. Na amo inang sabat sa imo pala mangutan. Paano kung magniwang man? Hindi kay mga anak, abi ninyo, kay damo sa mga pagtuon nga nagasiling ang pagkaon sa saging nga saba, ay iya tama ka sustansya, ina siya. Madamo siya sang sustansya, kag makapaayo pa sa aton lawas. Kay ina nga klase sang saging, inang sab-ang ina. Nagaangko na siya sang, amo na siling naton nga hindi siya makapatambok sa imo. Kay nga ang iya calorie content is gamay lang, na jutay lang. Kag puno-puno gid siya sang vitamins and minerals. Ano nga mga vitamins kag minerals tawe? Vitamin A, B, C, may thiamine, may calcium, may potassium, may phosphorus, may protein na. May ara pagid may damo nga benepisyo nga madulot ini sa aton. Ano? Para sa aton heart. Di ba? Kasi linggin man niya, bisan ang doctor nagahambal nga, ang saging is good for the heart na. Para sa healthy nga heart, para sa healthy nga corazon, kaon ikaw saging. Pero ang saging nga saba nagahatag sa aton bisan hindi pa saba basta saging nagahatag sa aton dugang nga energy, di ba la? Nagaangkon ina sa potassium mo, amo ginang pinaka the best nga source ng potassium sa aton lawas para sa normal nga pagpitik sang aton sini corazon, sang aton sini heart. Tiko nami ang pagpitik sang imo sini heart, buot silingon, layo ikaw sa peligro nga makaangkon ikaw sang alta presyon. Kag magluwas sina, makabulig inang saging sa imo pagpahilayo sa imo sa stroke nga ginatawag. Kag kun ano pagid nga balatian sa heart. Di kita unmuno kung hindi kay nami lang bala na. Kag ang nami lang gidera, no kaon ka saging adlaw-adlaw. Ang saba nami gid siya sa aton sini heart. Kay as mentioned ni Tita Wilma, damo vitamins, may potassium pa. Ilabi na gid ko nagainom ikaw bulong for the heart, medicine mo for the heart. Kung may maintenance ikaw para sa imo sini heart ailment or heart problem, na dugangan mo. Philippine Standard Time, las 5:04 na.
Kay Jose Mongcal Torilla, good morning sa Binalbagan. Kay Rimar Biranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagdimit, La Carlota City. Kay Domingo Barniso, good morning dira kay Ason, Siba, Renato, Pili, Tanan, Barniso family sa Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Kay Chupilo Espanola Jr., good morning. Tamyaw ya Mamang Buning Gamonitor sa Tagda Sontri sa Hinigaran. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:04 na diri kita. Mga balita naton sa puwersa sang aton sini kapulisan. Major John Liba nagpasalamat sa pumuluyo kag 3 ka barangay kapitan sa suporta ilagin pakita sang siya ang hepe sang pulis Station 9. Pulis Balita. Detalyo po di Action Eric Magbanwa. Action Eric. Good morning, Action Fred. Report kita sa Bacolod City Police Office. Hula to ni Police Major John Liba ang pagpungkos sang bago nga administrasyon o galing niya uyatan ang Bacolod Traffic Authority Office o Bitaw Head. Sunod sa kay Police Major John Liba, Action Fred, ginbutang siya temporaryo bilang Assistant Chief sang Traffic Enforcement Unit o TEU sang Bacolod City Police Office. Si Police Major John Liba ang ginrelieve sa pwesto bilang hepe sa Police Station No. 9 kaging Buslan ni Police Captain Rondel Tapang. Sa interview sa Action Radio, Action Fred, yung klaro ni Liba, gaidi siya ang Assistant Chief sa City Drug Enforcement Unit tuhay sa unang report. Gipasalamatan naman Action Fred ni Liba ang 3 ka barangay nga nasakupan sa Police Station No. 9 sa pagpuko niya bilang hepe. Mga 8 months, isang mamangkot man taguros mapumulo yun. Isa na nanabili nato ng ilang pag gusto mo sa ato nga pagpaservisyo kay napapag-utaman gamay ang area ta sa Station 9. May aligasya ta din, of course, mga accomplishment na may alaman. So, amo na-surprise mga na yung pupuluyo. Di ko ibutang sa bitaw. Although it's kind of promotion man when it comes to designation. Pero at least yung pangawit man din, damo man na sa ato. Kasi ang servisyo ta do okay man. May pasalamatan ka sa dito Station 9 sa nga ka pa? Yes, amo na, no? Una ko pagpulaw to. Mga LGU, like sa kay Kapitana Radni Carmona, kay Lia Palma, Taxi, Malayang, ngayon tawagan ko mas lang tag-isa-isa. Ako pasalamat then of course ang ilang mga council, no? Kaya very very supportive sila during my time sa pag-duty ko sa Station 9. So lagi kami problema when it comes sa relation na between sa mga barangay officials. Tais lagi sa bago sir na nakibot man, no? Yes, oo, gani daw iban daw panugutugan pero daw na kibot lang man sila. So ay man daw na ipokitisin ko sila bilang may ang mga officer sa wikaman ko lang yun sa isang posisyon. Ang bago mo posisyon sir para guro sa promotion mo naman, no? Hopefully kay actually ang TEU is TO position na siya for Lieutenant Colonel. So hopefully kung matagaan chance mag-stay ko din that time will come na mag-promotable ko. So definitely isagin sa requirements natin. Police Major John Liba, karon Assistant Chief sa Traffic Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office. Report kika sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Action Eric Magbanwa nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:07 na. Kay Milagros Morales na good morning, nagamonitor sa Barangay Maaw, upod kay Edgar Morales kag Tina Morales. Kay Angela Castillo Gayondato, Angela Gayondato Castillo, good morning. Tamaya Bata sa Birot, Libanon. Maricon Castillo, Gloria Moreno, Junior Castillo, kag sa Bangga Totong Uno, Barangay Pilisa, naga-monitor man. Si Utay Benedicto, tamaya ko kay Kagawad Ares Agda, Layan Bulao, kag Romeo Canoy, sa pumuluyo sa Barangay San Jose, si Palay. Taga si Palay da. Good morning. Action Radio Philippine Standard Time, la 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Batsagan mo iya kalisod. Salig sa imo ginaduda. Tagai siya. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Action Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Adlaw, ang mapaambit naman ni Tita Wilma sa inyo kahapon ko na nadumduman ninyo atong dragon fruit. Baw sa pagkanamit-namit madto sa dragon fruit ni Jana Fernandez from Drama Department. Okay, thank you so much. Ang nagsulod naman sa pensar ko kaina nga nalabayan ko ang tinanok nga saging nga nabaligya sa gwa sang tsindahan pagliko gid sang ginasakyan ko. Anay, amo naman na guru i-share ko sa ila karon ay ang saging nga saba bala na. Ang saging nga saba ina na naman ang ipaambit ni Tita Wilma sa inyo. May mga maayo man bala nga benepisyo para sa aton kung magkaon kita sang saging nga saba ting iba niya lakatan. Ada mo klase nga saging, di ba? May ada mga sweet banana or senyorita para sa iban, di ba la? May ara nga ano pa gani saba ining ang isa pagid bala nga klase sang saging kadamo nga sang klase sang saging di bala ang green na nga maluto sa nami man sa himon banana cake do something amo sina nagkalain-lain nga mga saging pero nami gali ang saging nga saba may mga maayo siya nga benepisyo para sa aton iya ikaayong lawas pero ano bala Tita Wilma ang mahatag sina sa aton di bala magsiling tagani wow oo ano na lang abi iban sina magkaon. Ano gani? Iban magkaon sang saging nga saba, hindi sila gusto tanukon, di ba la? Ang iba naman gusto nila inang habal-habal tanukon. Na iba niya gusto maluto, kauno na lang. Iban ginadamo, damo pa maagi, di ba? Himuon nila turon kung tama na kaluto. I-wrap nila sa lumpia wrapper, dason priton kabutangan kalamay, nami na pamahaw kon hapon, di ba la? Yes, iba naman tuhugon sa barbecue stick, kag isugba-sugba, butangan margarine, or margarine, kung hindi gani margarine, ano Tita Wilma, kung hindi margarine, butter, butangan nila sa refined sugar, pwede pa gani makwartahan mo na siling naton, nga sa mga makitaan naton kung ano man nga prutas ara sa aton palibot, kung ano man nga mga utanon, mga tanom nga makita naton sa aton palibot, mapuslan tagidiya. Kaya mo na nakita ako kaina, nga siling ko, ikaw nga saging nga saba ka, i-share takakaroon sa ila. Hindi man naton matago na, kung maamo na siling nila nga kung ikaw ang nagapangita sang pagkaon nga gusto mo labi na kung mabulubog-at ka na medyo chubby ka na daw kilibog ulo mo kung paano ka mag-lose weight na paano ka magamay-gamay sa nabasahan ko nami gali ang saging saba kay nga dasig ka mabusog, di ba la? Dasig ka mabusog kung magkaon ka sa saging nga saba. So, isa ina ka factor, o isa sina ka rason nga makabuligid sa imo nga magamay-gamay ka. Na amo inang sabat sa imo pala gindeklarar na non-working holiday karon nga adlaw. Halos tanan nga mga kaliyado, mga 800 ang dinapit nga bisita, mga alkalde, gobernador, kag iban pa, nga mga nagdalaog kag mga kaalyado ni Bongbong Marcos imbitado sa iya inaugurasyon. Action Radio Philippines Standard Time las 5:13 na. Sige, muning da kay Ray Flores Barayuga, monitor sa barangay Estepania, Fortune Town. Taga Fortune Town da, good morning lang. Ari may pamangkot ako sa inyo.
Paano kung magniwang man? Hindi kay mga anak, abi ninyo, kay damo sa mga pagtuon nga nagasiling ang pagkaon sa saging nga saba, ay iya tama ka sustansya, ina siya. Madamo siya sang sustansya, kag makapaayo pa sa aton lawas. Kay ina nga klase sang saging, inang sabang ina. Nagaangko na siya sang amo na siling naton nga hindi siya makapatambok sa imo. Kay nga ang iya calorie content is gamay lang, na jutay lang. Kag puno-puno gid siya sang vitamins and minerals. Ano nga mga vitamins kag minerals tawe? Vitamin A, B, C, may thiamine, may calcium, may potassium, may phosphorus, may protein na. Kag may ara pagid may damo nga benepisyo nga madulot ini sa aton. Ano? Para sa aton heart. Di ba? Kasi linggin man niya, bisan ang doktor nagahambal nga, ang saging is good for the heart na. Para sa healthy nga heart, para sa healthy nga corazon, kaon ikaw saging. Pero ang saging nga saba nagahatag sa aton bisan hindi pa saba basta saging nagahatag sa aton dugang nga energy, di bala? Nagaangkon ina sa potassium mo, amo ginang pinaka the best nga source ng potassium sa aton lawas para sa normal nga Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap Draw. resulta Small Town Lottery First Draw 13-26. Una nga bula 13 kag 26. Second draw 7-20. Ikadua nga bula 7 kag 20. Third draw 21-14. Ikatatlo nga bula 21 kag 14. Areglado, rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Jackpot 8,910,000. Jackpot 8,910,000. Winning combination in any order 39, 10, 7, 42, 36, 22. Winning combination 39, 17, 42, 36 kag 22. Sa ilo kita 655 aba. Malapit na 300 milyones ang jackpot. 298,452,472. Wala sa naka-jackpot sa ambot silingon. Ang masunod gabula sini sobra na 300 milyones. Winning combination basi may tagdima kamo kan numero 7, 9, 51, 2, 24, 39. Winning combination 7, 9, 51, 2, 24, kag 39. Porte, no? Masubra na 300 milyones. Porte, kung maka-jackpot kasi ni, ambot kung ano ang matabo sa kabuhi mo. Porte, na sa imo kamilyonaryo. Labi na gid ko na medyo pangabuhi mo piyan-piyan na makadaog ka 300 milyones. Por Dios, por Santo. Basi malipat ka apelido mo. Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:18 na. Morning lang kay Star Mayo ari siya. Mainit kay summer na. Tamyaw ko lang lihog kay mga sisterya utod ya Mrs. Alvarez kag Nets Mercado Herrera sang Tangob, Bacolod City. Sige, halin sa Rochester, Minnesota, USA. Ba summer dito sa Minnesota? Init ko, no? Kay Katiber, good morning man. Kay Barani ni Rico, good morning. Kay Bukay Aming Opsima Gingging Perez Consing Baran. Halin kay Nini Rico Baran sang Sitio Pait, La Carlota City. Good morning da sa inyo. May lang nga pag-monitor. Kamusta da? Ba kahapon daw medyo kumplito gawa ang grupo sa kapihan. At toto si Munsing Syukon, si Joel Perido, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Munit Rujas, si Nilson Distrito,
Abot man to si Maral, si Pareed Yangson, si Billy the Kid Caro, ato man to, si Bida Tumbos, si Larry Benitez nagapit to, si Jok Torres, si Jimmy Candelario, si Paul Hipis daw wala ko kita kahapon, si Abner Magallanes daw wala man kahapit, may pipila ka mga grupo kahapon, kada medyo wala makasabit dito sa kapihan. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Pitik sang aton sini corazon, sang aton sini heart. Ti konami ang pagpitik sang imo sini heart, buot silingon, layo ikaw sa peligro nga makaangkon ikaw sang alta presyon. Kag magluwas sina, makabulig inang saging sa imo pagpahilayo sa imo sa stroke nga ginatawag. Kag kun ano pagid nga balatian sa heart. Ti kita unmuno kung no kanami lang bala na. Kag ang nami lang gidera, no, kaon kasaging adlaw-adlaw. Ang saba nami gid siya sa aton sini heart. Kay as mentioned ni Tita Wilma, damo vitamins, may potassium pa. Ilabi na gid ko nagainom ikaw bulong for the heart, medicine mo for the heart. Kung may maintenance ikaw para sa imo sini heart ailment or heart problem, na dugangan mo, opdan mo sa pagkaon sang saging na linaga nga saging kaunon mo everyday duha ka bilog sa isa ka adlaw, dako nang mabulig para sa heart mo. Imagine ina na kag magluwas sinaragid para pagid sa aton tiyan. Ano naman na para sa tiyan, Tita Wilma? Nami na iyang saging nga saba para sa aton tiyan, ilabi na sa mga tawo nga may anong nabatyag nyo sa tiyan nyo? May ulcer ka? Nami ang saging nga saba para sa mga may ulcer. Sa mga nag-aaslong balang imo sulok-sulok, ikaw hyperacidic, may hyperacidity ikaw, kag gastroesophageal reflux o kung inang GERD nga inanay. Sakit na siya magsakit na magagasaka ang sulab sa imo sulok-sulok. Sakit na siling sang naga-experience sa nang gastroesophageal reflux nga ina. Kaya nga paano makabulig ang saging nga saba? Ang saging nga saba may ara siya kaugalingon nga antacid, no? Ang antacid nga may ara siya kaugalingon nga antacid nga ginatawag phospholid. May ara pagit siya flavonoid, nga sa diin ginatabunan niya, ginakulapan niya ang mga pilas sa imong tiyan. Kay nga amo na sila naton kung hyperacidic ikaw, may ara ka gastroesophageal reflux, ang aton sini mga intestine, ang ara sa sulod naton tiyan, gakapilasan ina. Gakapilasan ina siya, kapin pa kung gapalipas ka permis ang gutom, nagadouble ang trabaho sa aton mga intestines. Kay nga wala sila sa ma-digest mo, no? Wala sa ma-digest ang aton intestine, ti wala sa makaon, ti amo na nga nagakagisi ang imo tiyanan. Ti nami dang saging kay ginatapalan niya na, no? Naginatapalan. May ara pagit component nga leucocyanidin na nga nagabulig man para nga ang aton lining sa tiyan padamulo niya kung naganipis na ina. Kag nothing to worry sa may mga ginabatyag sa inyo sulok-sulok, nga masiling ka mo, ay, kaon ko saging, gasulab akong sulok-sulok, gahapdi akong sulok-sulok, kung magkaon ko na. Hindi. Kay nga ang saging nga saba, makabulig din na para nga mangin maayo ang sitwasyon sang imo sinityan. Dako ang kontribusyon sang saging nga saba para sa aton sinityan. Di wow ka nami, gali no? Kag ang saging pagid gali nga saba, ninyo nami pagid siya pangontra sa stress na. Kay every time nga ma-stress ikaw, every time nga ginanervyos ikaw, kaon ka lang saging. Kay ti syempre, sa pagkaon mo sang saging, abi mo sa pagkaon mo sang saging,
isa na nga daan makabulig sa imo, di ba? Isa na nga daan makabulig sa imo nga mapahagan-hagan ang imo mabatyagan nga stress. Kaya ang saging may component na siya nga tryptophan. Inang tryptophan gina-convert na sa atong lawas para mangin serotonin. Serotonin inang mood elevating brain neurotransmitter para nga magkalma-kalma ikaw kag magnami ang imo mudo, magka-relax ikaw. So try mo na kung ikaw permi nagaka-stress. Pagbalikin mo na sa lamesa niyo may Ang magapungko na presidente na planuhan na, pananglitan na, nga kon maglala gid ang panahon bangod sang bagyong si Kaloy plus may ginamonitor ba nga low pressure area ang Pag-asa. Amoy na ko nga wala ka sang dapat kabalakan sa National Museum kun daw medyo malain na timpugid may mga plan B na ang tanan nga mga nagapatigayon sang inaugurasyon ni Bongbong Marcos. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:25 na. Sige. Morning kay Junalyn Ninyal de Crepito. Tamyaw kay Kate Macaryula, Rio Ann Tongkwa Macaryula, Edgar Cepeda, Karen Guzman, Subungman Junior Bantulo, Otik Kaamilanan, kag Silis John Dexter adlaw-adlaw naga-monitor. Kay Toto Alarcon Araneta. Good morning dira sa Hinubaan. Taga Hinubaan, good morning lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. May pamangkot lang ko sa inyo, may asma bala kamo? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo sa mga dokumento sa Benitez Administration pati gayunon man subong nga adlaw. Si Action Dale Salazar may report. Action Dale. Bayang Action Fred, subong adlaw pati gayunon ang pag-turnover sa mga dokumento sa transition team sang outgoing Donadi administration pakato sa transition team sang incoming Mayor-elect Albi Benitez nga administrasyon. Ginpahayag ni incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ginalauman Action Fred nga kompleto ang tanan nga mga dokumento nga iga-turnover sa ila basiman sa listahan sang memorandum circular sang DILG. Samtang ginpahayag man iti nga summarize na sang outgoing City Legal Officer ang 33 ka mga pending cases nga natala na i-turn over sa iya. Ginpahad si Action Fred nga iya pag-reviewhon siya nga pagpungko ining mga kaso bangod damlag lang mayara sang panibag-o nga kaso nga ginfile ang syudad angot sa landfill nagligad nga Hunyo 20, 2022. Para kay Ting Action Fred, kilala man niya ang mga abogado nga nagatrabaho sa City Legal Office kag nagakooperar ang mga ini. Actually, all may ara man tong list ang ang DILG kung anong mga documents na dapat ipang turnover. Di dapat na comply man na nila. Nabatian ang tingog ni incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa mga coffee lovers pero health conscious, mag-switch na kita sa
Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Balita di sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Mabalik ako pagkatapos ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga siwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa ato nyo balita, special action boy, are pag-istoryahan to bala. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay nun, nga nagadepende ang tono kung akig o kung hindi. Parehos na sila ya, pero depende niya ang tono niya kung akig ka or hindi. Tuod yung magliat. By the way, Action Doors, tuod yung magliat. Hindi man tuod. Hindi nga, tsak to ginang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga.
Nya lingkong Don Salvador bala mayor do kung saan nakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nag-text so aran sa grupo. Ay, good morning. Nanda kay Mayor Marks Lin dala Max Len. Gali, Marks Lin. Len. Len. Marx Len. Kasab. Balo ka Marx Len. ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ah. Ang kay Lenin na siya mo no, sa Marx Len. March Len. Sige man. Sa nga DSB. Yes, Okay? good morning. Good morning. Sige sa aton balita, Special Okay. Action Boy. Mhm. Action Boy, ang first example is ang arab lang nagapasala. Salamat gid ha. Ano nga rin lahat mga tinaga sa Mga tinaga Ilonggo? sila ganun nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. oo. Okay? Okay. So, an Action Boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful Positive. ka gid. Mhm. Do ka very positive gid sa imo, do ka appreciative gid ba sa imo katama Black Action Boy nga do ka ano ka gid nagapasalamat ka gid sa the Totoo highest gid level. from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach aw. Oo, wala mo from bullying. Lain na iya utot na. Ano na yung pasalamat? So, man action mo, do ka salamat, gid ha. Mana. Pero kung negative naman, wow ha, salamat, gid ha. Do ka mo. Do ka mo na salamat, gid ha. Tigalain na iya ang meaning. Oo, di ba? Do ka sarcastic na, wow ha, salamat, gid ha. Ba't sila nga hindi among ginimo mo? Salamat, gid ha. Di ba? Ang kakabatian, magiging Salamat kita kay gamit mo ang kuan ko pag uli mo daw hindi na mo. Gani. Oo, hindi salamat. Ikaw pa na pasalamat. Oo, ang gamit mong heels ko, natako ng isa pagbalik mo. Yung nakita ko na Action Boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw nang nubo ako ya. Kala. Wala. Ika-heels ka, pero nagdubo ka. Tigil na natakon. So, next Action Boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Do ka appreciative na. Do ka, wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa ya. Do ka negative. Wow ha, nami ino. Do ka muna. Do ka rablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula. Mo ha, hindi ko yan nami ino. Suba, do ka muna bala. Oo. Negative siya. Nami mo yan no. Do ka muna na. Pindi lang sa tono mo. Pindi sa tono. So, next Action Boy, arang i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay parehos sigid sa amay mo. Parehos sigid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos kagid sa amay mo. Wala ikaw mo Kasi lang kagid sa amay mo. Nagkakilabta ng amay aw. Kasi lang isang bata, nga sang amay ginilabta na aw. Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid ang parehos sa amay mo, parehos kumubunggo. Ang amay to yan, wala man to sang, wala man sang labot. Ang bata yan, naghimo sang hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, anong labot sang amay man. Usually, ang amay na bla. Amay. Kaya ka magsambal. Wala ka kinalis. Mag-amay ka. Kaya ka nangiloy ka magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mapatian sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa maldos. Kadlaw lang na yan. Si tatay mo gid ka. Kalot-kalot na yung amay, kalot-kalot na sa mulo yan. Ano naman yung nahimo ko, yung nadalahig pa ko ya. Dalahigon mo pa yan. Ay next Action Boy, arab lang daw ka, ang word nga, daw buang ka. Pero, hindi buang ka, daw ka muna. Pero kung positive way, Ano malala ka nga, Dors, kagwapan mo, si mo, hindi buang ka. Hindi buang ka. Nag-itik ka na. Nakawara bala. Ako na saan nga ginambal, saan daw mga ginaitik bala? Ang ginaitik mo dyan. Hindi mo ginaitik. Kaya mo sa ginaitik mo. Hindi lang man ang ginaitik. Ano gani na? Layo mo na ginaitik. Layo mo na ginaitik. Kay kalam na. Iya mo. Kung daw ginaitik, kaya daw ka... Doon na kilig. Daw na kilig ka. So, uy, hindi daw buang ka. Pero kung negative, ati daw buang ka. Di ba? Same sila. Pero sa tono, ginaya. Okay? So, next Action Boy is ang daw sa into ka. Uy, sa into ka. Wow na. Daw sari, daw sa, kung daw sa 3,000 eh, dugang-dugang, daw siya mo, kaya daw nakapitik lang, daw sa into. Parang talaga ikaw. Daw sa 3,000, di ba, ay kung daw kayo naka... Action yan.
Duha ang patay samtang isa naman ang pirason sa aksidente nga nagluntad sa Puro 15, Barangay Asya sa Banwas sang Hinubaan, tinalikdan nga gabi Hunyo 28. Sunod action Fred kay Police Major John Ganzon, ang hepe sang Hinubaan PNP, nagaangkasana ining 3 ka mga biktima sang nagluntad ang ining aksidente. Ining driver action Fred nagaedad sang 17 anyos. Ang angkas niya isa man ka 17 anyos nga lalaki kag ining si Romel Traya nga 18 anyos naman ang edad. Sunod action Fred kay Ganzon padulong ining 3 sa isa ka ilimnan mahimo dra sa Banwasang Hinubaan sa nagluntad ining aksidente, pero nagapati si Ganzon nga mahimo yara naman sila sa impluwensya nga daan sa makahulubog nga ilimnon sa nagluntad ang ining aksidente. Sa pagpangusisa sa mga kapulisan, ginpayag diri ni Ganzon nga nagabiyahe ining 3 ka mga persona sakay sa isa ka motorsiklo sang nagbunggo ang goma action Fred sang motor sa gutter sang Taytay nga namtang dira sa National Highway sang Puro 15, Barangay Asya. Pagbunggo sa gutter, may wala na kontrol sang driver nga 17 anyos nga lalaki ang manobela kag natumba no action na Fred ang motorsiklo. Ang masubo diri kay ti naglampos gid ang ulo sang duha ka mga backriders amuning 17 anyos nga lalaki kag si Traya action Fred nga 18 anyos naman ang edad. Dead on the spot ining duha samtang ang driver naman nga 17 anyos nakaangkon ini isang pilas sa nagkalain-lain nga bahin sang gingalawas kay inisadder nga report sang kapulisan nag-ungot sa motorsiklo ining driver action Fred. Ini sa karon ang gindala dira sa may Rural Health Unit sa Banwasang Hinubaan, kagin payagin saylo na sa isa ka ospital diri sa Bacolod para sa mas nagakiigo nga pagbulong. Ginlaragway man ni Ganzon nga hindi man gid amo sina kadulom dira ang lugar o galing kay isang natabo ang aksidente action Fred, maduludanlog ang dalanon kumo wala untat ang pag-ulan dito sa sur nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental. Nagainyo diri sa Ganzon sa mga ginikanan nga kun mahimo hindi gid pagpanugutan ang ilang mga kabataan nga magmaneho sang salakyan o motorsiklo nga hubog ilabi na nga minor de edad kag wala pa sang lisensya nga makamaneho sang salakyan action Fred ini nga mga persona. Possible man na sir nga may ginhalinan sila nga nakainom sila, so basi may kagtuan pagid sila. Okay. So amo na ang masubo gid nga nabaton ang balita unsa din duwa gini ang dispatch, so tapos ang isa tapos sa ospital subong. Tapos ang duwa ni minor, ang driver ni minor kag isa ka backrider. So isa lang ning 18. Nabatian si Police Major John Ganzon, ang hepe sang Hinubaan PNP. Sa ato mga kaaksyon, sa mahilig dira magigop sang mainit nga kape kung kagahon, isa lang atong ginaendorso sa inyo, mag-inom sa Dr. Alfred's Green Coffee mga kaaksyon, manamit nga size ang kape. Healthy na healthy. Kay kung aksyon nyo. Aksyon John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Kay Elizabeth Gamala. Elizabeth, good morning. Kay Lunel Berhet Saputin, good morning. Okay, wonderful goes out to the teachers of Abis 1. Binigay sa aton school principal, Ma'am Lolita Cabahog. Sige, morning din sa inyo. Si Manju Arniho, gamonitor kami sa Jesus Heights, Estepania. Tamyaw ko Diana Villanueva. Subuman, sa Baira Pamilya sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna, na tamyaw kamo ni Sonia Baira. Mabalik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masalig. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Monday! Yes! Happy Monday! So sa ato nga balita, special action boy, are pag-istoryahan tablaw. Mga parehos bala nga mga tinaga bala action boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende niya ang tono ya kung akig ka or hindi. Tuod gi magali by the way action doors tuod gi magali to hindi man tuod. Kundi nga sakto gi nang balsa ko ni Mayor Mark Slen bala. Nga. Nya lingkong Don Salvador bala mayor daw kung saan nakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nagtext aran sa grupo. Hi, good morning nanda kay Mayor Mark Slen dala Mark Slen. Gali Mark Slen. Len. Mark Slen. Kasab. Balo ka ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ang kay Lenin na siya mo. Sa Mark Slen. Mark Slen. Sige sa nga DSP. Yes, okay? good morning. Good morning. Kag, sige sa aton balita, special action boy. Action boy, ang first example is ang arab lang nagapasalamat gidha. Ano nga rin mga tinaga sa Ilonggo? Mga tinaga sila ganun nga parehos nga tinaga bala pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. Okay.
So, ang action boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful Positive. ka gid. Do ka very positive. Gid sa imo, do ka appreciative gid ba sa imo katama, black action boy. Nga do ka, ano ka gid nagapasalamat ka gid sa the Totoo, highest gid, level. from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach, aw. Oo, alam mo from buling. Lain na iya utot na. Ano na yung pasalamat? So, man action boy, do ka salamat gid ha. Mana. Pero kung negative naman, wow ha, salamat gid ha. Do ka mo. Do ka mo na salamat gid ha. Tika lain na iya ang meaning. Oo, di ba? Do ka sarcastic na, wow ha, salamat gid ha. Ba't sila nga hindi among ginimo mo? Salamat gid ha, di ba? Nakakabatian mo gid sa. Salamat kita kay gamit mo ang kuan ko pag uli mo daw hindi na mo. Gani. Hindi salamat. Ikaw pa na pasalamat. Ang gamit mong heels ko ay natako ng isa pagbalik mo. Ngayon nakita ko na action boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw nang nubo ako ya. Gila. Wala. Heels ko pero nagdubo ka. Di kayo na natakon. So next action boy, arang nanamian. Nanamian. Wow ha, nami no. Do ka appreciative na. Do ka, wow ha, nami no. Positive way na. Ang isa yan. Do ka negative. Wow ha, nami ino. Do ka muna. Do ka rablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula. Wow ha, hindi ko yan nami ino. Suba, do ka muna bala. Negative Nami siya. mo yan no. Do ka muna na. Hindi lang sa tono mo. Hindi sa tono. So, next action boy, arang i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay parehos gid sa amay mo. Parehos gid sa iloy mo. Pero kung negative, parehos ka gid sa amay mo. Wala ikaw mo Kasi nang kagid sa amay mo. Nagkakilabta ng amay aw. Isa lang isang bata nga sang amay ginilabta naw. Nga daw si amay, ang amay mo gid ko. Ikaw gid ang parehos gid sa amay mo. Pareho kung bubungo. Ang amay to yan. Wala man to isang, wala isang labot. Ang bata yan, naghimo sa hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, anong labot sa amay man? Usually, ang amay na bla. Amay. Kaya ka magsambal. Wala ka kinalis. Mag-amay ka. Kaya nang iloy ka magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mapatiya sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa kadlaw na yan. Si tatay mo gid ka. Kalot-kalot na yung amay, kalot-kalot na sa mulo niya. Ano naman yung nahimo ko, yung nadalahig pa ko ya. Dalahigon mo pa yan. Ay ka, next action boy, arab lang, do ka, ang word nga, do buang ka. Pero, hindi buang ka, do ka muna. Pero kung positive way. Ano pala, doon ka guwapan mo, hindi do buang ka. Buang ka. Nag-itik ka na. Nakawara bala. Ang mo na saan ka ginambal, sa daw mga ginaitik bala. Ang ginaitik. Hindi mo ginaitik. Kaya mo sa ginaitik. Hindi lang naman ang ginaitik. Ano gani na? Layo mo nang ginaitik. Kakalam na. Yan mo. Kung daw na itik, kaya daw ka... Doon na kilig. Daw na kilig ka. So, uy, diya, do buang ka. Pero kung negative, ati, do buang ka. Diba? Same sila. Pero sa tono, ginaya. Okay? So, next action boy is ang daw sa into ka. Uy, sa into ka. Wow na. Daw sari, daw sa 3,000 ni dugang-dugang. Daw siya mo, daw nakapitik lang. Daw sa into. Parang talaga daw sa 3,000, di ba? Ay, kung daw kayo naka-kwanto kayo na. Naka-transaction ko ito gamayo. Ay, mo man ng 3,000. Daw sa into. Wow ka na, no? Hindi na, Rico. Yes. So, ang negative naman niya, tiyaw mo na do akiging, do sinto ka, do sinto ka, mo na. Kung may transaction sa tapos din sa mga tag. Uy, guys, hindi ko yung gamay lang. Do sinto ka, do dalok simo. So, kung tagaan ka? Basta, sinto. Correct! Dala din sinto. Good example, man. Good example. Ano na sa mga gamiton, yung mga action. Para kayo ang birada. Para ako kung may mga nakaka-transaction ko, kag masling ka, sunboy kayo man tatabi ho. Kung tagaan ka ng bago. Sinto. Salamat. Hindi ka malahugan. Ganit, hindi malahugan. So kung hindi ka mangatag? Sinto ka, dalok.
Imo na ay kalay. Isang pak sa baga mo. Oo. Duluksi mo. Nan. Correct? Correct. Diba? Dua ka meaning. Kaya. Kagang last naman ni Action Boy, ti ano gidhaw. Nan. Kung ba si Teo naman niya, dunuyo. Ako ba, ti ano gidhaw? Okay lang na iyan. Nan. Amo na ka first time pa. Tido ka, nahuya ka pa. Ano gidhaw? Hindi mo Oo, wala kaso. Pero kung negatibo naman niya, ti ano gidhaw no labot mo. Baka na, di ba? Ang labot ko mo mamutos, kuya. Kala. Di ba? Nalabot mo, hindi ko pakatag budget nyo. Halin sa kandidato. Kung nakita ka ba mutos ka ba sa parte? Sa party naman na yan. Ruya man na mutos ka da. Tano ka daw? Ang labot mo? Yo, Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si... And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic na traffic to or traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Balita Espesyal! Alright! Energy!
Margie, Action Boy. Kag sa aton mga ka-action, happy Monday. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3.